diabetes, arthritis, mag-aayo. DTX 500, ang high blood mo sigurado mag-aayo. DTX 500, ang aton nga suplemento. DTX 500, epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500, mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500, ang health mo protektado. D3 Bio ang suplemento ko, kakas ang upo kag sipon, kakas ang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko, bakterya kag virus, ubo sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio, mabakal sa mga branches ng Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX Coffee Mix, kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix na ga-detoxify, namuling mapaniwang kay tutong at kay intay. DTX Coffee Mix na was na tinuan, diabetes, likawan. O magkape na ta, DTX Coffee na. DTX Coffee Mix, nakatabi ka na, nakadetox ka ba? K5 News FM. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o ipig-ibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline, vitamin C, mulawas at tipirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, Mighty C, ang alkaline ng vitamin C. Isimong orasan, oras sa Pilipinas, alas 7:43. Ang oras sa nga buylog na ginadulong sa inyo sa kaluan sang Klinika DTX 500, The Superior Antioxidant. Kagbuylog man nga ginadulong sa inyo sa kaluan sang Klinika D3 Bio, The Antiviral, Antibacterial Specialist. Ginadulong man sa inyo sa kaluan sang Mighty C, The Alkaline Base nga Vitamin C, Extend Food Supplement for Men, kag sang Klinika DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, nakadetox ka pa. You better watch out, you better not cry, better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. Ho, ho, ho! Merry Christmas! 94 na lang kadlaw ang nabilin. Pasko na! K5 Night Watch. K5 Night Watch, programa nga magahatag sang pinakaulihing nga mga balita kag mga hitabo sa tiyon sang kagabihon. K5 Night Watch. Night Watch, ang inyo tagabantay sa tagsa kagabi. Kag karon ang inyo anchorman kag K5 June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Night Watch. Sa liwat, ngayong gabi na sa inyo, tanan mayong gabi sa bilog nga Western Visayas. Mayong gabi sa aton mga kauturan sa 180 ka mga barangay, siningaton syudad sa pito tanan ka mga distrito. Sa mga taga-distrito sang Lapus, Lapas, Haro, Mandurriao, Molo, Arevalo City proper. Kag sa aton man tanan nga mga taga-Paramati sa 42 ka mga Banwa,
kag isa ka component city sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan silingaton pinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kapisaklan kag Antique. Sa mga taga-Romblon, Ormoc kag Masbate. Lakip na sa mga taga-isla sang Palawan, Mindanao, Cebu Island. Kag sa kutob sa marabutan sa ngaton nga Paguragwag. Sa inyo tanan mga ka-K5. Ngayong gabi na, kag welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa paratuntunan. K5 Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado Kapulo. K5 Night Watch. Sa kinandal mga K5 diri sa aton nga pagpangalagad. Duwat kita nga magatarakay na sang pila ka mga lagko nga mga issues. Mga top stories of the day sang balita lokal, nasyonal kag international. Mga mainit-init ka nagabalingaso nga mga issues nga aton pagatarakayon para sa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangalagad. Sa kinaandan, mangin kaupon man naton karon ang mga balita na kag information halin sa iba naton nga mga K5 patrol reporter. May kantaran sa ilang nga manatipo na nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Pud naton karon sa patrol K5 Aaron Lloyd Refuyo. Samtang mga pila man karon ka mga investigative ka mga follow-up report kagikan sa iban pa naton nga mga K5 reporters. Check naton karon ang mga pila ka mga balita kag information nagikan man kay K5 Kim Caloyo and K5 Jenny Kauyunan. Samtang mga pila man karon ka mga balita nagikan sa city o sa provincial capital with K5 Alex Escalante kag sa City Hall with K5 Jenny Kauyunan. Sa kinaandan, mga daragko makaroon nga mga balita nasyonal kag mga balita internasyonal upo naton si K5 Sunny Punay sa aton nga news center kag subuman sa kinaandan upo naton diri sa technical side K5 Andre Lapastura. Kinandan ako naman yung K5 June Alojado Kapulot. Welcome gate sa inyo tanan. Diri sa aton nga pagpangalagad mga K5. Today is a Monday, September 22, 2025. Ikapit sa 22 na kita subong edisyon. 94 lang kadlaw ang nabilin. Paskwa na mga K5. Kani sa aton nga mga pinalangga nga mga tagpalamatida. Advance Merry Christmas sa inyo tanan. Welcome na diri sa aton nga pagpangalagad diri sa K5 Night Watch. Sa aton karon nga mga dalagko nga mga balita kag information nga pagatarakayon para sa subong nga adlaw diri sa aton sining nga pagpangalagad nga resulta sang sining ginhiwat nga inang protesta sang ato sining nga mga pumuloyo nationwide. Mga K5 damo sang mga nagkalain-lain nga diskarte sa mga pagpangprotesta sang ato sining nga mga pumuloyo sa nagkalain nga mga lugar diri sa bilog nga Pilipinas. Mga K5 ang nanginsentruhan sang protesta mo ang Metro Manila si Mayor Isko Moreno gilalain. Kaugta si Mayor Isko Moreno yawan sa paninlo sa mga sagbot kay sa mga kalat sa mga protesters. Dugangan pagit sa mga lugar nga mga pinangguba sa mga iban nga mga protesters. Mga K5 nga ginalantaw nga ini sila nagapangsabotahe sa among nga klase sang protesta. May iban nga mga lugar mga K5 nga nangin maayo man ang resulta sang pagprotesta sang ato sining nga mga pumuloyo. Pero mayara gid nga mga pila ka mga protesters nga naghimo sang karakasan pinagi sa pagpangsunog sa mga butang, pagpangguba sa mga bagay-bagay nga mga hindi man gani iya sang gobyerno, pagpanghalit sa ila sining nga isig kapariho, plus mga K5 nga nagapang-arit-arit sa pangastigo sang ato sining nga mga otoridad mga K5. Tiyan mo na gani ang ginahambal nato sa ato sining nga mga pumuluyo nga mga nagaprotesta nga hindi ya pulis ang kontra nyo. Ang kontra naton nga mga K5 ang mga kawatan sa kabansang gobyerno. Yung mga pulis na nagatrabaho malang na kinapangdestino malang na sila sa mga lugar para nga magpatigayon sa ginatawag naton nga kalinong kagatawhay. Sila ang
ang magahimo sang pagbantay sa aton para nga magprotesta o para nga magprotesta kag palinong kag ginatawag naton nga sila ang sa ginatawag naton nga peace and order situation. Katapos sa mga pulisya mong ginapangguba nyo, ginapang kastigo nyo, ginapang kontra nyo. So mo ni mga ka-K5 nga sang report kay informasyon, masobra duwa ka gatos ang mga ginpang dakop sa ngato sini nga mga kapulisan kag ginpang imbestigaran sa mga masobra duwa ka gatos nga mga kalalakinhan tong mga pinangdakop. Ato dito nga daw mga ara sa mga isa ka gatos tupton mga dubinta tuptop isa ka gatos ka mga minor de edad. Ang ato dito mga ka-K5 nga nadalahig nga mga pinangdakop sa ato sini nga mga pulis bangod sang sobra nga pagpanghalit mga ka-K5. Samtang subong adlaw nagapabilin ang Malacañang nga naka-lockdown nga hindi pwede makasulod paanay ang mga tao. For the meantime, samtang subong adlaw mga ka-K5 hasta subong adlaw naka-lockdown ang among lugar nga sa diin ini ang ginalantaw nga ti may posibilidad kay manahadlok kurong presidente nga lusubon galing kay man ti paniguro malangguro Pati kabalo naman kamo nga nakaagi nga daan ngang iya sining amay ang ginpalaya sa Malacañang sa tong 1986 nga idsa revolusyon mga ka-K5 na kung madumduman sa nga to sining nga mga tagparamati nga siya mo ang amay sini sa nga to presidente ang pinalayas bangod sang sobra-sobra na nga pag-alsa sa ato sining nga mga pumuluyo mas especially sang pagkapatay mga ka-K5 ni Ninoy Aquino. So ini tanan-tanan mga ka-K5 ang naghatag naman sang istorya sa bilog nga kalibutan ang paghimo sang pagprotesta sa ato sining nga mga nagkalalain nga mga sektor sa bilog nga pungsod Pilipinas kag ang tinutuyo isa lang amo mga ka-K5 ang pagpauntat sang korupsyon sa Pilipinas. Ti paano abi hindi nga abi K5 Andre nga aabi nga hindi mauntat ang korupsyon sa Pilipinas. So, abi mo kung anong rason? Ang rason sinidirekon nga hindi mauntat ang korupsyon sa Pilipinas tungod kay ginatolerate nyo man nga mga pumuluyo. Kita mismo nga mga pumuluyo amo ang nagatolerate sini nga magsigi-sigi ang korupsyon sa Pilipinas. Ano ang pinaka-number 1 nga rason? K5 News. Mga ka-K5 nga nagakurap ang mga politiko. Number 1 nga kurap mga ka-K5 mga politiko mong sila sini ang naghimo. Din kay mo kita sina nga himuon nila legal ang ginatawag nila nga SOP man. May ara ba na kasuguan ang gobyerno nga kinahanglanon nga himuon legal ang SOP? Himuon ang ginatawag nila nga legal ang SOP or ginatawag nga pagkuha sang kickback sa kada? May ara mga ka-K5 nga mga programa ka mga proyekto sa gobyerno? Hindi bala wala sa kasuguan naton nga magbaton ikaw sang 10% sang una 10% na subong sa ginhambal mga ka-K5 no? Sang mga diskaya nang ginapangayo sang mga congressmen kag mga senador hindi basta-basta nga 10% lang nga SOP o kung kickback halin sa ilang nga mga proyekto kundi nagalabot ini mga ka-K5 sa 25 to 30%. Ang ilang nga ginapangayo nga kickback sa ilang sini nga tagsa ka mga proyekto nga ginapatigayon. Di legal bala ina? Hindi Wala mga ka-K5 sang legal nga balasihan nga magsagi kita sa pagbaton
sa sining SOP nga ini kung ikaw ang magpatigayon sang proyekto. Mga ka-K5, kay wala inasang legal nga balasyan, wala nasa nakasangko sa ato sini nga konstitusyon kag sa aton nga mga kasuguan. Ang naghimo sini nga legal, amo man ining buisit nga mga congressman kag mga senador, ning mga yudi patula nga mga senador kag mga congressman. Hindi ba? Sila sini mga ka-K5 ang nagahimo sini sa amo nga korupsyon nga ginahimo nila ini. Tungod sa aton nga mga pumuluyo nga ginatolerate taman. Paano naton itolerate? Mga ka-K5, halin sa pinaka-grassroots, pakadto sa naibabaw. Mga ka-K5, ginatolerate naton ini ang mga politiko nga ini. Paano nga ginhimo nga kita nagatolerate? Mga ka-K5, libuton mo ang bilog nga Pilipinas, K5 Andre. Talagsa sa Malacca ikaw makakita sang politiko, K5 Andre, nga hindi pinamilya sa kada lugar. Hindi ba? Testingin nyo libot sa bilog nga Pilipinas. Kag pamangkoton mo kung sino ang mayor, sino ang gobernador, sino ang congressman, sino ang konsihal, sino ang barangay kapitan, sino ang SK chairman. Kay halos kalabanan sa ila magpinamilya. Tungod kay magpinamilya sila kay 500, nagailinsindihanay sila kung anong himuon nila nga mga proyekto nga ginhimo nila nga kaangay sang family business. Bangod kay family business na negosyo nila, ginhimo nila nga negosyo ang politika. Sa anong rason nga ang nagapulong ko ining mga magpamilya sa hinsya sang aton gobyerno? Nga ang nagapulong ko sila? Nagapulong ko sila mga ka-K5 bangod sang pagtolerate naton nga mga pumuluyo. Nanamitan kamo sa ila, ginapasikat nyo sila, kumo kay ang ilang nga pamilya halin sa kaluluhan sang una, amo na ang nagapungko sa rinda sang gobyerno, sige-sige nyo kasakdag nga sakdag. Sige-sige ninyo nga hala sang suporta nga suporta ang mga kabataan pakadto sa mga kapuhan. Rason nga tungod kay ara na sa ila ang posisyon sa aton sininga gobyerno, ginakabig nila nga sila nang hari sa bilog nga syudad o kun probinsya. That's why nga nagapasuber sila sang pangawat kay wala man kita mahimo kay ginasupport man naton sila. Di ba? Amo nagakatabo? Mga ka-K5? Pag-abot sa eleksyon, nanamitan kamo sa ila. Suportahon nyo sila turutudo kag mabaton kamo sang tag-1,000 nga ngining 1,000 amo ning pinangurakot nila sa kwarta sa kabansang gobyerno. Tapos butuhon ta sila kay siling nyo may utang kamo nga kabalaslan sa ila kay ginhatagan kamo nila kag nagbaton kamo sang 1,000 sang nagligad nga eleksyon. Amo ina ang rason kung nga ang nagasagsag ang batasan sa mga congressman, sang mga gobernador, sang mga board member, sang mga mayor, sang mga konsyal, kag sang mga kapitan. Sabi nyo, hasta kapitan, kawatan. Hasta mga kapitan, kawatan. Magluwas silang sa iban. Mga ka-K5, prodo halos kalabanan. Hasta mga barangay kagawad. Halin sa grassroots gani. Halin sa pinakapuno. Sa inyo nga barangay, nga masami, nga ining mga barangay officials, nga sila lang kabalik-balik pungko dras barangayaw. Tungod kay ginasakdag naton ini sila mga ka-K5, kay kuno paryente, kay kuno, amo lang ni sila kag amo lang yapon, balik-balik lang yapon nga mga apelyido sa barangay. Ang nagapulongko mga ka-K5. Kaya pag-abot sa eleksyon, pati barangay kapitan ka pamakal para nga magdaog.
halin sa pinaka-grassroots pasaka sa ibabaw, amo ini mga ka-K5 ang nagakatabo kung nga sige ang korupsyon. Kay tungod nga pinagusto lang sila kay Balaan Manila nga bisan mangawat sila sakdagon nyo man sila gyapon, suportahon nyo man sila gyapon pag abot sa eleksyon. Halin sa bata, pagkadto sa tatay, pagkadto sa hinablos, pagkadto sa apo, pagkadto sa lulo, tanan-tanan pamilya mag-utod. Mga ka-K5, miyembro sang pamilya ang nagapulong ko sa aton gobyerno. Amo ng rason nga nagailinsindihan na sila kung pila ila kawaton sa kaban sa gobyerno. Amo nang matutuod nga sitwasyon. Amo nagakatabo sa aton subong. That's why hindi nyo tamabasol. Wala siyang balasulon sini tanan-tanan kundi kita man nga mga pumuluyo. Kita nga mga Pilipino. Kayang batasan ta, lunsay tanan kita mga balaklon. Sa kada eleksyon. Amo nang matuod. Sagi ka mo kumartsas tunga sang dalan dahala tudutuduhan singgit nga kontratang kawatan. Sino nagpapungko sa mga kawatan na daw? O hindi, Black K500? Sino nagpapungko sila dira sila? Sino nagbutang sa ila? Sino ang nagbutang sila dira sa ila nga posisyon para nga magpangawat? Sino? Ay hindi ba na? Kita ang nagpapungko sila dira. Tapos ubra ka mo sa sininggitan sa dalan? Ubra ka mo katudo na sang marchas tunga sa dalan ka magambal nga kontrata mga kawatan? Yuta nyo sining sakon migo. Hindi ba? Sila sakon kailangan siyang yogers hindi ba? Sino? Sagi ka mo marchas tunga sa dalan da gano si mga kaatyog kahang ka mo. Pagkatapos tunutuduhan singgitan da. Mga simbahan ta sa una ganok mo. Hindi ba? Ginaprotestahan nyo? Gapatunga ka mo? Balaan nyo man gani nga bisan mag-abot ka ni seleksyon, balaan nyo gani nga may mga binaklanay sa kwarta, gihipos lang ka mo. Hindi ba? Pag-abot sa eleksyon, balaan nyo man nga may binaklanay sang boto, may baklanay sang boto, may ara nga hinatagay sang boto. Singgitan ka mo? Wala! Pabayaan nyo mo lang na! Subong, sino pagid? Sino pa mga nagataron, di ka naghambal nga kinanglano nato nga kontrahon taning mga kawatan Kay ang number 1 mga ka-K5 nga himo sang korupsyon, amo ang ara mga opisyal ta sa gobyerno. Mga senador kag mga congressman. Sila ang nagahimo kag nagabahin-bahin sang kwarta naton sa bilog nga Pilipinas. Sila ang nagahimo sang budget. Sila ang nagaplastar sang budget. Sila ang nakahibalo ko sinoong hatagan sang budget. So, kada hatag sang budget, ato naman ang ginahatagan sang budget, mahatag man to sa nagahatag sang budget. Tapos, dre nila iguon mga ka-K5 ang pinangawat nga pinangawat. Sinong mga kawatan diri sa ato sa Pilipinas? Di siyempre nga aton nga mga opisyal sa gobyerno. Katulad sa mga senador kag mga congressman. Kag numero 1 ka mga kawatan pagid amo mga mayor, mga gobernador. Kay ara pagid sa ila gaaging kwarta. Kita nyo? Diri sa aton sa syudad sa Iloilo. 3.8 bilyones ang utang tadi nagkaladto na. Hasta subong way pahuman ang aton nga mga merkado publiko diri syudad. Ginpahimo sa mga merkado pero lang tawan yung mga merkado. Almost 3 tuktob 4 na katuig. Nga sa gihapon, gaantos ang aton nga mga market vendors kay wala sila sang baligyaan ara sa tunga dalan kapaulan. Bangod sang sining sobra-sobra nga pagpangawat sang kwarta sa kaban sa gobyerno. Singgitan mga konsyal tani sa syudad nga kinanglan kontra nilang korupsyon. Way kamuk malong arada mismo sa inyo aradang ulo-ulo sang korupsyon. Dapuga. Styliste kamo patinlo-tinlo kamo. Lariho gila kamo gatukob dira sang kwarta halin sa hari-hari nyo. Mga buwisit kamo. Gayon nyo na ganit, tada. O hindi bla?
Amo na matutuon nga sitwasyon mga ka-K5, sinong balasulon? Sinong balasulon nga ang mga kawatan nara na subungaw? Kita nga mga pumuluyo. Kapila na gid kamo hambalan, no? Kapila na gid kamo hambalan. Nga kinahanglan ilisan nyo na sang mga bag-o ining daan nga mga apelyido nga nagapulongko halin sa mga kaluluhan nila pakadto sa mga kananayan nila, mga katatayan nila, mga utod nila, ililisin nyo na tanan-tanan para nga magbalag-o na. Halin to sa ibabaw hasta sa idalom nga ililisay hasta sa barangay. Ilisin nyo na bag-o. Butangin nyo bala na sang hindi ba kilala nga apelyido pero maalam o hindi gani mga edukado nga mga tao bla nga inang respetado lang bla. Hindi kilala nga mga apelyido pero mga respetado nga mga tao mo na dapat ipamutang nyo. Hindi kay kung sino to nga apelyido mula na nagtawa nyo bla bisan dire sa aton bato-bato sa langit ang maigo ti bukol eh. Dapuga kaigo kamo rin buklan kamo. Mga ka-K5, lantawan yung kasunod nga pulongko halin sa 1st District, pakadto sa 2nd District, pakadto sa 3rd District, pakadto sa 4th District, kag pakadto sa 5th District. Diri lang sa aton sa lokal sa Iloilo. Sino nga pulongko da? Hindi bala puro pinamilya? Diri sa Iloilo City, pinamilya man. Lantawan nyo bala? Tapos, ang mga konsyal, balik-balik man lang. Permiro, mauntat na sila kay tapos nila term, pagkatapos sunod naman mabalik na maliwat, madlaga na maliwat, daog mangyapon. Pero wala man na binuhatan, wala man na sang hinimuan. Lantawan nyo kung ano, sinong balasulon? Kamo, kita, nga mga pumuluyo, kay nga, dalok kita sang 1,000 kada eleksyon. Daw mapatay gid kamo kung natagan kamo 1,000. Pagkatapos, mapapahog kamo sa mga barangay kapitan nyo. Kaya mga barangay kapitan nyo, galamon man sang kwarta, halin sa ilang nga mga amo. Kaya mga politiko, gyapon. Amo nang matutuon. Tapos, marcha kamusto nga sang dalan, kay damo sang kurap, damo sang kinawatay. Mga ka-K5, sino may sala? Kita eh. Kay kung hindi kita magbutang sila sang poder, hindi kita gusto nga ihatag kay ibutangan sila sang poder, hindi kita gusto nga may kawatan, sino paghatagi poder inang mga kawatan nga ina? Ka-K5, mo na matutuon nga kakatabo diri sa aton. Pinamilya nga pinamilya. Halin mga ka-K5 sa 1st District, bilog nga Pilipinas. Testing yung balakadto sa bilog nga Pilipinas. Tanan-tanan nga mga lugar. O lantawan nyo blankong ang kwan subong nga bagong nga speaker. Lantawan nyo bagong nga speaker. Kay dito sa Isabela, halin sa 1st District, pakadto sa 6th District, puro tanan ila apelyido nga pulungko. Hindi bla? Muna, amo man na diri sa aton, halin sa 1st District, pakadto sa 5th District, lantawan nyo, puro magpamilya nga pulungko. Mga ka-K5, bisan! May naghambal niya, panglawaga mga apelyido. Araw-araw, magkamuin nyo nga. Naway kamutin nyo kakilala sa inyo nga mga congressman, kag mga board member, kag mga mayor na sa inyo nga banwaw. Palawag nyo pa sakon. Hindi bla? Bisa hindi ko na panglawagon, bala nyo naman, kilala nyo naman na sila. Bisa dire sa syudad sa Iloilo, kilala nyo naman din sila, Dire sa syudad sa Iloilo, lang tawa nyo bla? Agapulong ko, di puro ta na magpamilya. Sila-silam lang yapon, gabalik-balik. Mapungko sila subong pagtapos ang term, untat, pagkada sunod, balik na maliwat. Pabuslan sa bata, pabuslan sa tatay, pagkato sa apo, pagkato sa utod. Amo na, mga ka-K5. So ano ang mangin rason sini? Diri sa aton sa may syudad sa Iloilo karon sa lokal, istoryahan ta ang parte sa mga pagpasibangon. Kag ginahambal mga ka-K5 ng korupsyon ari diri sa syudad sa Iloilo. May mga barangay kapitan naman diri nga nagakabalaka kuno sa ilang lugar. Labi na sa mga taga diin to, mga taga Lapas, mga taga diin, mga taga Haro. Kulbaan naman kuno sila kay may mga bag-o naman kuno nga mga proyekto diri nga ipa-implementar sa may syudad sa Iloilo. Kulbaan sila kuno kay basi magbaha naman.
Kasato nga pag-inchindi, ang lugar nga ginabaha ni sang chimpo ni kupong-kupong panibaha na nga daan. Hasta subong way gapon masulbar. Pagkatapos ipasibangod nila sa nagapungko subong. Bangod K5 sa politika. Amo na sang sitwasyon riya sa syudad. Kita nyo? Mga K5? Mga K5. So, i-plastar talaga karon diri sa ato sila nga pagpagalaga day. Siling ni April Ann Santos, sila nga ihambal yuta, iya talawit, dangat ka lang sambal, ha, sila nga to. Ikaw ang talawit, testingib lang kasaka sa istasyon de, kung hindi kapag dumugon. Uyab ka, lips to lipon, nagkaroon 3 ka oras, way butwa-butwa. Tingi saka di sa istasyon, subong. Romansahon, taka 3 ka oras, way butwa-butwa, na taon ta makaginhawa ka nga tunto ka. Ako, pasagi mo ka, kwan. Nya nga po, ansel niya April Ann Santos nya pungko kaman updon mo pamilya mo, tanan halin 1st district hasta 5th district ang syudad. Do si gaga ni si Ann Santos niyo. April Ann Santos niyo. Gawa ka lang ni siya pero hindi guro ni siya apektado kay 500 ang kapigaduhon ay no. Hindi kaya apektado sa sining pa kinawatay ni. Hindi kaya apektado. O kung base, kung gusto mo lang magpanunlog, kay tungod nga wala ka imo pulos. Kadtobla sa istasyon di, kay pakita ko si mo kung paano ka huran-usan nga yun di patula ka. Trolls gali, trolls. Nakalak galing iya nga kwan. Nakalak ang iya nga gani niyo nga profile. Te, kita mo ikaw ang talawan kay nga ginalak mo imo profile. Itabla profile mo. Kung uyab ka ginon bisan tigulang ka na, romansahon tagid ka. Bisan ungabon ka pa. Bangod sang pagkawala huya mo sa pagkabastos mo batasan klase ka babae ka pa naman. Guro baho ka kwanay. Ay, kalain! Way guro ko pang hugas ni kay 500 lang tawablaho, baho guro ni Kwan. So sa ato sila nga pagpangalagad mga KK5, plastar sa aton nga mga pinalangga nga mga tagpermate kay isa-isahon tanakiron diri sa ato sila nga pagpangalagad. Kadugay panglawagon tani. Ako ginahangkat mo nga panglawagon. Hulat ka kilawagon ko tanan-tanan halin to sa my 1st district, pagkato sa 5th district. Anong rason abi nga hindi ko panglawagon kay kilala mo naman na. Kilala nyo naman na. Hindi bla sa 1st district ang nagadominar to mga garin. 2nd district ang nagadominar mga gurisita. Sa may 3rd district ang nagadominar mga defensor. Sa 4th district ang nagadominar mga biron. Ang sa 5th district nagadominar mga tupas. Tinapanglawag ko na tinahadlo ko. Gaga ka karon ma. Ang mga balita ngayon ba tanang builog na ginadulong sa inyo. Sa kalwan sang klinika DTX 500 kag may TC. Baka K5 para sa high blood ni April Ann Santos. Ikaw nga Santos ka nga demonyo ka. Santos apelyido mo, demonyo kang haso ka karon. Inom din DTX 500 daw. Karon ma. K5, inom ka di sang DTX 500 kay base kon may tingkuling na ng utok mo. Kay nami ni siya para sa nagapanami ni sang sirkulasyon sang dugo. Lalabot sinagapanami sang imo nga brain cells. Para nga ang brain cells mo mag-connect man na base wag connect ang brain cells mo bla. Base wag spark bla teno pa kamango si mo. Inom klinika DTX 500 kag may TC di power duo sang klinika de alternatibo medisina and wellness center. Ini mga K5 ang maayo para sa high blood, hypertension, diabetes, kag iban pa nga mga balatian katulad sang balatian sa baga,
balatian sa utok ni April Ann Santos nga yawa. Balatian sa korason, balatian sa baga, balatian sa kidney, kag iban pa mga ka-K5 katulad sa mga kanser. Halin sa sarcoma cancer, pagkato sa breast cancer, sa lung cancer, tubtob sa inang prostate cancer. Mga ka-K5, kayang-kaya nga ipigilon o kon pauntaton, kayang-kaya nga i-prevent sang klinika DTX 500 kag Mighty C mga ka-K5. Kani ano pang ginahulat nyo? Nga kinanglanon tagining power duo sang klinika de alternatibo. Bangod mga ka-K5 nga ang klinika DTX 500 puno ini sang anti-carcinogenic properties. Agod nga mapunggan ang pagtubo sang mga bukol sa lawas naton. Mataas kag masaligan ang potency sang flavonoids kag polyphenols nga halin sa desugared sugarcane extract sang DTX 500 batok sa pagdevelop sang kanser. Samtang ang Mighty C naman isa ka alkaline vitamin C nga kampiyon nga immune system mediator nga nagapakusog sa immune system capabilities agod nga patyon man nagkalaguba nga mga selula sa lawas through apoptosis bago pa man nga magmutate kag mangin kanseros. Kanin yun na pahulata pa nga magtubo mga bukol-bukol sa lawas nyo. Ang mga bukol-bukol sa utok mo, April Ann Santos. Inanglan proteksyonan mo imo kaugalingon. Inom klinika DTX 500 kag Mighty C. Adlaw-adlaw nga pagaimnon para ang tingkuling sa utok mo madula. Ang klinika DTX 500 kag Mighty C ang kabakal ninyo sa tanan nga mga butika nationwide kag sa tanan nga mga klinika de alternatibo medicina and wellness center ni Doc Ramil O. Aton nga oras, alas 8:17. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera. Pirmi kang luya pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo barato na o ipiibo pa. Tungod ang may tisi alkaline vitamin C mulawas aptik pirmi dili nakakapuyon. Tungod sa Mighty C kontiktado ka pirmi. Mighty C vitamin C para pirmi malipayon. Inom og Mighty C. Pag Mighty C mo, pag Mighty C mo, pag Mighty C mo, pag Mighty C mo. Tungod ang Mighty C alkaline vitamin C mong lawas aptik pirmi dili nakakapuyon. Tungod sa Mighty C protektado ka pirmi. Mighty C vitamin C para pirmi malipayon. Tungod ang Mighty C alkaline vitamin C mong lawas aptik pirmi dili nakakapuyon. Tungod sa Mighty C protektado ka pirmi. Mighty C vitamin C para pirmi malipayon. Palit nag Mighty C. Does your underarm stink and darken? Say goodbye to stink and dark underarm. Try Clinica Deo Fresh Roll-On. It whitens and
and softens your underarm. For all-day freshness, try Clinica Deo Fresh. It's 100% natural. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isugayunin ang nais marating sa bawat boses na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababatid. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang kampiyon sa show! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Eljan Castaño, the Network Operations Manager. Para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated. Para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ini si K5 Reyes Peha Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampyon nga istasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alang sa kampyon nga istasyon, K5 News FM. Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa kampyon nga istasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. At Tacloban City para ang kampyon na istasyon, K5 News FM. Sa Northern Negros para sa kampyon na
istasyon, K5 News FM. Sa Kalibo, para sa kampyon ng istasyon, K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City, para sa kampyon ng istasyon, K5 News FM. Halilrigyan sa probinsya kang Antique where the mountains meet the sea para sa kampyon ng istasyon. This is 95.7 K5 News FM, San Jose de Buenavista, Antique. Sa Rojas City, Capiz, para sa kampyon ng istasyon, K5 News FM. Sama-sama tayo sa pagserbisyo. News FM. K5. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch. June Alojado Kapulo. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalagadora sa aton karon. Nakalabor kita sa 26 minutos na ang nakaligad sa alas 8. Sa ato sini nga pagpangalagad, prober kita magdiretso sa ibang panaton nga mga issues diri sa ato sini nga pagpangalagad, labi na sa mga balita lokal. Kaya mo gaulat-ulat parte sa balita lokal. May kang tanan sa sini mga ka-K5 sa mga projects diri nga ginahambal nila ng mga 750 billion kuno, grabe nga patalang no. 750 billion. Ano abi kung ginhambalan nyo lang nga 750 million. Di ka mahambal pa kamo nga 750 billion. Ina nga klase sa mga tinaga, iya sa mga mango, ka mga manog patalang. Nga klase sa mga tinaga. Nga ka K5. Ang balor kuno nga mga 750 million nga inang projects diri, labi na gid ang flood control project. Ginapatihan nila nga ghost projects kuno diri sa syudad sa Iloilo. Saon ta nagkaroon na kay plastar diri sa ato sila nga pagpangalagad mga ka-K5. Sa sini nga mga tiniyon, check na to nanay ang super typhoon nga si Nando. Kaya na nagpanalasdas na to sa may area sa Cagayan kag Babuyan Island. Check na to ng latest weather report nagikan sa aton nga Pag-asa Iloilo. Huwag naton karon si Engineer Role Cuenca. Engineer Role Cuenca sa latest nga weather report. Good evening and go ahead sir. Yes sir, mayong gabi sir, kagsatan man nga mga tagpalamati. Amo naton latest weather update sa subong adlaw September 22 year 2025. So si Super Typhoon no, si Super Typhoon Nando uli nato nasiplatan ng sentro sa Miyamata base sa available data no yara sa kalayon nga 85 kilometers sa west-northwest of Calayan, Cagayan. May maximum sustained wind sa gapon si Super Typhoon Nando nga 215 kilometers per hour malapit sa sentro. Nag-gustiness sa pagmadlo sa galabot up to 265 kilometers per hour. Nagulagi niya siya westward sa kadisigon nga 20 kilometers per hour. Si Bagyong Nando, wala man siya sang datang epekto diri sa aton sa western Visayas. Pang gina-enhance niya ining southwest monsoon nga habagat nga nag-epekto sa southern Luzon, Visayas kag Mindanao. Kaga possible ni si Bagyong Nando or si Super Typhoon Nando magwa sa aton nga Philippine Area of Responsibility buwas sa Hagat. Di sa sa Western Visayas, lauma sa gyapon natin sa subong makagabihon, may mga pagalog-galog itang na-experiensyan, may mga lapta-lapta nga mga pagulunulan, pagpangilat pa nag-uog, dala sining southwest monsoon or habagat. Kasarangan tugtog sa mapastog, asan nga hangin, di ka nabagat na nakatungdan, magatulay ni sila sang kasarangan tugtog sa mabalod ni mga pagbalod sa aton kadagatan. Ang forecast temperature natin nga sa 25 to 30 degrees Celsius, adlaw naton, nagtunod alas 5:46 kag magabutlak kini siya alas 5:39 buwas sa aga. Kagaman natin latest for the update ling di sa Iloilo Pag-asa. Role Cuenca. Hello Engineer Role Cuenca sir. Yes sir. More or less pagbulubanta mga ano nga adlaw makagwa sa Philippine Area of Responsibility si Super Typhoon Nando. By tomorrow morning sir no, buwas sa aga nga magwa na sa or nasagwa na sa aton nga Philippine Area of Responsibility. So kung makagwa siya sa din ng punteriya yung makakadto nga lain na nga pungsod Engineer Role Cuenca sir. Well, it's either sa southern China sir no ang possible nga pag-aagya ni Super Typhoon Nando. Okay. Ang kwan subong, ang low pressure area nga makita naton sa area sang Northern Mindanao, kamusta subong ang iyang sitwasyon? Yes sir no, so padayon na sa gyapon natin gina-monitoring LPA no. So sa karon based sa atong latest monitoring nasagwa pa sa gyapon sa ngarang Philippine Area of Responsibility ng LPA no. Kag malayo pa ini sa kungsod Pilipinas and
based man sa aton nga latest monitoring, may moderate chance ini siya nga or medium chance ini siya nga mag-develop sa isa ka bagyo, and possible ini siya nga magsulod sa aton far either by tomorrow or sa Wednesday. I see. So kung makasulod sa par naton, may tendency kag may posibilidad nga mag-develop siya into tropical depression. Why natin ginadula ang posibilidad sir nga may possible may development ini siya sa masulod nga mga inadlaw since nga yara ini siya sa kadagatan, pero based sa aton nga monitoring sa karon ang chance niya nga mag-develop is yara pa siya sa may medium chance. Okay. With that, in General Cuenca, sir, thank you so much and good evening. Yes sir, thank you kag mayong gabi. K5 News FM Kampiyon Report. Nabatian mga ka-K5 ang latest weather report nagikan sa aton nga Pag-asa Iloilo po sa kay General Cuenca sa sining bagyo nga sinando. So hugpa ini siya o kung landfall nga ka-K5 dito sa may area sang coastal waters sang Kalayan, Cagayan, and pagkadto sa may area sang Babuyan Island mga ka-K5 dito sa nagpangdalas-daso sa mga kwanisa sa may coastal area, no? So ang iya sining signal daw nagadalagan hasta sa signal number 4 bangod sang puwerte nga persa makon mo lantawan nyo balahon ang iya sining wind ang kalaparon sa iya sining nga hangin nagalabot sa 200 kilometers o 215 kilometers per hour, and ang iya sining gustiness o iya sining puwersa bugso niya mga ka-K5 ang nagalabot sa 295 kilometers per hour. Kung mo nga puwersa, so mo ni siyang pinaka-baskog nga klase siyang bagyo, nga pinakauna nga pinaka-baskog nga bagyo kaya sulod diri sa aton nga Philippine Area of Responsibility sa Pilipinas humalin sang nagligad nga January 2025. Ini nga 2025 mga ka-K5 siya ang pinaka-puwersado nga bagyo nga nagsulod diri sa aton sa pungsod Pilipinas mga ka-K5. May lang gani kay ligdas lang gawang igo niya kay 500, no? Pero dito nga mga area sa mga naga-ilistar patuya sa may area sa coastal area sa Cagayan mga ka-K5 medyo anto sila to bangol sang puwerte nga puwersa sang hangin, no? Hasta pagkadto dito sa may Babuyan Island mga ka-K5. Oras naton karon nakalabor kita sa 32 minutos na kaligad sa alas 8 sa ato sining nga pagpangaraga pahibalo gali sa ato sining nga mga tagpalamati labi sa mga taga northern part of Iloilo, sa mga taga Sara, mga taga Kwan, mga taga Estancia, San Dionisio, mga taga Barotac Viejo, mga taga 5th District, halos kalabanan na. Mga ka-K5, may ara kita dira nga K5 News FM sa 5th Distrito. Isa na katuig ang aton sining nga pag-broadcast dira. Mga ka-K5 nga pagdala sang balita, kalingawan kag serbisyo publiko sa inyo tanan-tanan. Gani sa amon pagsaulog sang amon una nga anibersaryo, open niyo kami sa September 30, 2025. Setyembre 30, Martes nga daw. Mga ka-K5, alas 9 sang aga dira sa may Sara Garinatium. Dira sa may Sara Garinatium, mga ka-K5, mayara kita nga kikibi ka-K5 kalingawan sa barangay. Mga ka-K5, magsinadya kita kag maglingaw kag magdaog sa mga papremyo katulad sa mga produkto sang klinika di Alternatibo Medicine and Wellness Center ni Doc Ramil Oy, katulad abisang mga DTX 500, Mighty C, D3 Bio, DTX Coffee Mix kag iban pa. Ini ang amon nga pagpasalamat sa inyo para sa inyo pagtutok kag pagsuporta sa nakaligad nga isa ka tuig. Kikibi ka-K5 kalingawan sa barangay in celebration of 88.7 K5 News FM Sara first anniversary. Kani mga ka-K5 kita September 30, 2025 alas 9 sang aga sa Sara Garinatium. Sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa September 28 diraman 2025 alas 5 sang aga ang venue sa may Sara Municipal Plaza.
paano magparehistro? Kinahanglan magkaparehistro kamo ha. Paano magkaparehistro? Kontak kamo sa kay Reggie Di Mayo sa 0966-507-7658 kag sa 0994-441-7685 or message kamo sa 88.7 K5 News FM Sara Facebook page o ginigani mag-visit o kung magbisita kamo sa K5 News FM Sara Station ara sa sulod sang 2nd Iloilo Police Mobile Force Company Headquarters sa may Barangay 02 Sara, Iloilo. Ang pre-registration starts sa August 2025. Walk-in and on-site registration are accepted. Ang registration fee is 100 pesos regular, ang estudyante 50 pesos or 17 years old and below. May ara kamo nga t-shirt nga tag 200 pesos. May nagahulat man nga mga sorpresa kag pa-premyo sa mga finishers. Sa ato sila makauturan nga gusto magpasakop mga ka-K5 sa Run for Hope 2025. Isa ka tikang, isa ka paglaom, 3K and 5K fun run for at least 100 beneficiaries. No? So, ang imo tag sa katikang kalipay sang tanan ang mabuligan ang kabaylo. Kag subong man naka K5 no. Bangod kay isa ka tuig ng K5 News FM Sara, mayara kita mga ka-K5 nga pagapatigayonon nga libre nga konsultasyon sa inyo nga mga ginabatyag nga mga baratian, magupod sa medical mission sang Klinika de Alternatibo Medicine and Wellness Center ni Dr. Miloy sa maabot nga Setyembre 28 alas 9:30 sang aga dira sa may Sara Garination. Pero tungod nga medyo limitado ang pwede lang nga ma-cater sang aton nga mga klinika consultant magpa-reserve na sang inyong slots. Magkanto kamo sa istasyon sang K5 News FM Sara nga nahamtang sa masulod sang 2nd IPMFC headquarters sa Barangay 02 kag magkuha sang inyong mga priority tickets agod nga mag-contact o kung hindi gani mag-contact kamo sa numero 0994-441-7685 o kung mag-message kamo sa Facebook page sang 88.7 K5 Sara Iloilo. And may libre nga konsultasyon para sa inyo kag may nagahulat man nga mga big discounts para sa aton nga mga produkto, mga ka-K5. Kilitay kita ha, mga ka-K5, kitay kita da, kadto na sa Sara. Kitay, see you on September 28 and September 30. Ako pa! Mga ka-K5, ang ining nga medical mission ang giradulong na sa inyo sa Kalwan sang Klinika DTX 500, MyTC, D3 Bio kag DTX Coffee Mix kag sang K5 News FM Philippines. Tinuping nulat nyo. September 28, siyo ha. Domingo na. No? Domingo, September 28. Pagka pisa 30, pisa 28 na may fun run ta. Madlagan man ko. Maria Hunis dalagan gila nga. Tapos pagka pisa 30, kita ay matagyapon to. Siyo. Ako pa. Kita nyo si John Kapulot na ha. Kasara ha. Kita ita na ha. Sige, ayos. Sige. Sa ato sila nga pagpangalagad mga ka-K5. Sa ilo kita sa iban pa nga mga issues diri sa ato sila nga pagpangalagad. May inang mga pila ka mga issues nga aton pagatalakayon subong nga gabi diri sa ato sila nga pagpangalagad. Prober, i-check naton na dugay-dugay ang balita kag informasyon na gikan sa ka-K5 inang ka-K5 Kim Kaluyo. Ini may kang tanan mga ka-K5 sang masobra sa kalibo katao nga apektado sang habagat nga ginpabaskog sang bagyo Nando sa Western Visayas. Sunod diri sa Office of the Civil Defense Section Region 6 mga ka-K5. Tapos 8 ka mga balay sa Western Visayas naguba bangod sa epekto sang habagat. Diri sa Iloilo City wala.
Kay kung may-ari diri sa Iloilo City, laban-laban pa si bangdan nila na si Congresswoman Jamjam Barunda. Nantawan nyo bala? Magbaha ganing Iloilo City proper, pasibangdan nila ya si Congresswoman Jamjam Barunda kuno may sala. Tapos ang project gali ya, mga ka-K5 sang national, ilabi na gid sang di District Engineering Office, ari diya sa may Haro kag sa may Uton, dira ya mga ka-K5 ang kwan ang mga projects nga ina. Mga flood control projects bla. Diri na pamtang sa may Haro kag sa may Uton. Tapos kung magbaha ang city proper, mga ka-K5, di tudlo nila dayon to sa kay Congresswoman Jamjam Barunda, si Congresswoman Jamjam Barunda kunong may sala. Diba, si ining naapektuhan nga mga 1,000 ka mga tao nga apektado ni sang habagat ni sa Western Visayas ni. Kasi pasibangod yun kay Congresswoman Jamjam Barunda naman Kay diri sa aton sa may syudad sa Iloilo mga ka-K5, Maria Ihunes, Tigrapon, ni Santissima. May baha sa city proper, pasibangod mimo sa Congresswoman. Sino nga pungkok mayor di syudad daw? Sang 19 forgotten pa na. Ini mga baha di sa mga area sa mga barangay kalubihan diri sa may Haro, sa may Desamparados kag ano pa nga mga barangay. Nga mo ni pirming gabaha alin sang una, mga K5 mga 19 forgotten pa, mga chimpo pa ning kupong-kupong. Mga K5 mga nagabaha na ning daan. Tapos subong kay may baha, pagkatapos may mga pulo projects kuno dire ang ato sini nga gobyerno nasyonal. Kasi bangod nila kay Congresswoman Jamjam Barunda. Kapag karasandad, guro to para munggo, guro to karasandad, guro to si Congresswoman Jamjam Barunda sang libak nila kay mga ka-K5 tanan-tanan nga mga sala diri sa Iloilo City pasibangod kay Congresswoman Jamjam Barunda. Na wala gid sala ya guro tatay ni Mayor Raisa. Way guro sala diri sa syudad. Way siya guro sa mga o kon base komo kay wala sa sang hinimuan, wala sa sang proyekto, wala sa hinimuan, te mo na guro nga way sang itudlo sa iya. K5. Ara na si K5 Kim. Kaya mga ka-K5 no, i-check naton ang report kag informasyon. Lagi ka na sa kay K5 Kim Kaluyo. K5 Kim sa kampiyon nga report. Standby. K5 News FM. Kampiyon report. Naka-record ka kay 5 June no sang 1,197 ka mga tawo no diri sa may Western Visayas nga naapektuhan sa sining habagat nga mas pabaskog o kun gin-enhance sang sining Super Typhoon Nando ka kay 5 June as of September 22 based diri no sa data sang Office of the Civil Defense o kun OCD Region 6. Based diri sa data no 1,110 diri ang gikan niya sa province of Iloilo, 7 ang halin sa Capiz, kag 80 naman no halin sa may probinsya naman sa Antique. Ini ang nagikan no sa 308 kan 308 ka mga pamilya kag halin man sa 19 ka mga kabarangayan. As of this time, based diri sa data, yara sa 154 ka mga individual kon tawo ang yara sa karon no sa mga evacuation centers, especially no sa mga yara bala no sa mga danger zone areas, especially sa mga nagatener malapit sa mga suba, sa coastal areas, amo man no sa mga mountainous areas nga prone no or may probability of landslide o kon pagtipag sa duta kay 5 June. And based diri on the latest update man, yara sa 8 tanan ka mga balay ang nagkalugoba as of September 2022 diri sang gabi kay 5 June kag sa no yara sa 2 ang partially damaged. Anom diri no ang totally damage. Kung pahat-paton, 2 ang partially damage sa may Iloilo, 5 ang totally damage sa Iloilo man. Kag ang sa Capiz, isa din no, ang totally damage. Klarohon ta Iloilo province ha? Yes, kay 5 Iloilo City wala? Why record ang Iloilo City? So far wala pa kay 5 John. Ay salamat kay kun mga may-ara laban-laban tapos naman ni si Congresswoman Jamjam Barunda naman ay mga pasibangdan. Tanan nga daan nga mga sala di labi na mga like for example magbaha abe tapos may malumos abi nga sa kwan sabi may mga ato mga kabataan ba to nga nag salom-salom to sa may Haro na lumos to si Congresswoman Jamjam Barunda tungin basol.
May lang kay wala diri sa aton ba? O Iloilo province gali ni ang nagkalaguba ng mga balay. Yes, kay 5 June, no? Kag, and based dari sa data, ang kalabanan dari, no, sa Iloilo Province, or tanan dari sa Iloilo Province, na-record dito sa ako niya pinalangga nga banwa sa may banwa sang Leon. Abaw, dito pagali sa aton nga pinalangga nga banwa nga sa Leon. Ay, unis mo. Yes, kay 5 June, probably sa mga malapit niya sa suba, kay nagligad nga daan man kay 5 June, no? Tawag na ang dito sa may barangay Buga to nagkalakihag tong mga balay nagbuslog to ya sa may tubig sapa kag ginanod lang golpe kay 5 June no kag actually paano ta sila landslide prone paano ta sila makapanguha sang mga urang kag mga agihis to hay ginabahaan ruman to ambot lang kung mga hoy na lang ta ang kuan na mangita na ta ilahas ng manok kay ang mga orang subong na anod sa kuan lubog subong ang baha mo ang kuan giling tubig hindi makita orang magigya kay 5 June ti do matyagan ta do tsokolate ginang tubig dito subong ibalan mo gid na kung mabaha diri sa pila ka mga portion for example sa mga Santa Barbara, Pavia and other areas kay kalabanan dito na nagahalin no sa mga nabukid bala nga portion kay 5 June sa Leon no kag nagakonekta wala sa mga suba-suba kay 5 June. Okay. So Antique daw grabe to may buhawi kuno sa Antique to. Kay 5 June based dari no sa data ang Antique naman yan no yara sa 80 ka mga tawo ang apektado ang 63 diri no gikan sa may Sibalom kay 5 June kag may diri nga naka-specify 17 ka mga tao pero wala gin-specify diri ang barangay sa may data nila diri no kay 5 June and so far ang may yara man no sa mga assistance nga gin-provide no sa mga apektado nga mga pamilya all in all no ang na-provide ng mga assistance yara sa 151,009 pesos no kaya actually mayara na sa mga naka-preposition no kung na-preparar bala nga mga food and non-food items no para sa mga possible nga magpatigayon sang preemptive evacuation kay 5 June kag Amerikani no subong actually amat-amat naman nga nagapalayo accordingly ang ining super typhoon Nando galing kay may LPA naman or low pressure area naman nga naman nagsulod sa Philippine Area of Responsibility kay 5 June. Despite nga kita diriya ay actually hindi man kita apektado gadya direkta no sang sining super typhoon Nando galing kay syempre ang ining southwest monsoon o kunang habagat bala experience naman naton ligad kay 5 June nagligad puros naman gani habagat tong aton yang ma-experiensyahan nga ganahan so kun pabaskog sa mga bagyo damo man gani to tawag na nagkalaguba nga mga balay mga pananom and of course no na nagbaha sa pila no ka mga kabanwanan or madamo nga banwa diri sa may Western Visayas and diri sa Iloilo City blato sa mga areas ang area sa city proper and actually no all districts man sa may syudad sa Iloilo na bahaan man during the time nga habagat pa lang man ganito nagigo kay 5 June. Okay, amo gani pasalamat lang tagani nga hangin way tadi kay Pertek Basco gani super typhoon ni si bagyong Nando ni sa may aran to ablang mga video nga pakita naton sa may area sang inang Balatubat Kamigi no kay grabing waswas ang hangin to Cagayan area kay 5 June Ilocos Sur and Ilocos Norte as well man no sa may Mountain Province amo na yang mga area nga directly affected gid kay 5 June kay mayara sang tropical cyclone wind signal no tang Cagayan area signal number 5 ganay sila to kay 5 June grabe to may mga buhawi may tawag na damo pag ito nga mga tawag na mga pagbaha garagasa lang pati mga falls nila to kay 5 June kun busay delikado na blang golpe lang nagalang langoy ka golpe bala ragasa bala yung tubig sa imo kay 5 June so tuman gid ka delikado kaya mo na gani nga delikado kita sa mga ragasa sang tubig kabalo ka si Bagyo Nando ni ang international name niya Bagyo Ragasa mo K5 Kim K5 Kim din ka na nabagyuhan mo shout out anay dra sa mga taga Barangay Hibawan ang mga tanod sa Barangay Hibawan no? Si Commander Jeffrey Milan, tanod Commander Jeffrey Milan, si Pedro Busel, si Alejandro Pin, kag si Alfonso Milan Jr.
Naka-duty subong da sa may barangay Hibawan. Hibawan Norte blan ni samong no. Mga ka-K5 kag sa mga taga-barangay Hibawan Sur da may gabi. May gabi sa kay Anabel Biaco. Treasurer sang barangay Hibawan. Mo ning pinakdamo kwarta nga tresurira. Ang Balinsyana ha. Luto ka naman Balinsyana ha. Kag kay para nga makakaon kami ni Kaiser Hadulo sang Balinsyana mo. Hindi na pagkatagis Barbara kay pirmi mo na sa kakaon si Muda. Ayos, wala sige. Balikon ta si K5 Kim daligid lang mga ka-K5 kay para sa sining datos no, mga datos nga nag kalaigo sang bagyo mga ka-K5 ila binigid sang tubig baha bangod kay naigo sang habagat mga ka-K5 no. May bagyo kita pero ti layo magani sa aton to. Pero ang habagat grabe. Labi ng ulan-ulan mga ka-K5. Mayo kay way maapektuhan ring syudad sa Iloilo kay kun naapektuhan di labalaban. Labalaban itudlo naman siya kay Congresswoman Jam Barunda ning tanan. Ay, may mga kapitan naman gani sa may distrito sang Haro, sa may distrito sang Lapos. So naghahambal sila. Ganun nagakabalaka kuno sila sa bag-o naman kuno nga proyekto sang DPWH sa lugar. Ay do mga into, do mga kuani, do mga kiispik, do mga into kamo. Dapat gani panami kamo kay may proyekto da pagkatapos makabalaka kamo, do si haso. Dere balikon taliwat si K5 Kim, go ahead. K5 John, pasensya lang nadula kita kay samtang report ako na pindutan ko reon nag-update ang aton sininga cellphone Agay. Te. Amo gina basta amo gina kuan upgrade mo kon mag-update ang imong system K5 John nigala ko na pindutan gamay la to gani isa la pipe at amo gina basta kuan amo gina amo gina basta high tech ay mga cellphone basta mga inang iPhone 16 Pro Max ba mga ka-K5 K5 Jason ka pati siguro may iPhone 16 Pro Max iPhone 16 Pro Max ni tapos may car ka pa. Ano ka? Ang duman ko. Doon di patrol. Amo gina basta kuan basta bag-ong mga kuan kag astig kag high-tech kay normal na nag-update gina sa. Nagamay lang at tandog. Oo. Sensitive ka tama, mga iPhone 7. Ano nang imo iPhone 17 na? Dati perdihon mo to siya turne, no? Ha? Ati sige. So, pangkabilugan, masobra isa kalibo ka mga tao apektado kag mga ginatos ka mga balay ang mga kuano, ang mga biktima or pamilya. Yes, K5 June, no, I checked taliwat ba ang actually no, yes, 1,197 ang affected ng mga tao gidya kag over pala to kanay ka pamilya ma-double check naton diliwat ka K5 June, no, based diri sa data. Pero subong na rin no ginapaabisuhan man diri yung mga pumuluyo ka K5 June na mag-aligmat gid no, especially kung gatinir ka bra sa may higad sang Suba or coastal area. Kaya di ka balo bra K5 June, especially kung kaagahon magbundak gid yung ulan kay subong diri sa may syudad sang Iloilo actually malinong no kag wala subong yan naguntat ang pagtupa sang ulan. Pero kay na mga around alas 5 sang hapon, mga 5:30. Wala ka panihol nga K5 June kay nang hangin sa rinto sa city proper ganito may naglupad to gani nga scene no kon atop la ka K5 June. Tapos may Fort San Pedro gani kay inaya no. Grabe man to ya ang tawag na ang balod as well man no ang tawag na ang ining hangin kay 5 June no. So far actually no may pila ka mga kabanwanan subong man nga syempre mo na mabaskog man ang hangin nila ma-experiencehan based on diri no sa social media patrolling naton dito no sa may pila ka mga area sa First District as well man no sa iban pa ganyang mga distrito kay 5 June no. So ang ginakabalakan ni diri is ang ining landslide kay 5 June kay considering na damo kataday nga mga nabukid nga bahay niya no sa may Western Visayas
Kag actually very vulnerable gid siya bala kay nagigat yan ni despite nga wala man gid naglawig ang ulan, nagkalatipag na siya ka K5 June no. So actually gina-activate diri ang pila ka mga mayara man no sa mga barangay disaster risk reduction and management. Kay syempre sila nang first to respond kay K5 June. That is why no nga matamat naman no nga ginahanas ang mga barangay committee diri no assigned sa disaster response. Agad din kaso no nga may mga insidente kangay sini may mga kalamidad, very equipped naman sila ka K5 June to respond. Okay. Sige. By the way, ginatamyaw naton kay K5 June nga pamati si Papa ni K5 Karen Badilla, si Sir Loy Badilla. Amo sakto gyud pangalan niya. Pero kay na nagapatamyaw ka K5 June And of course, diraman sa mga listeners natin, sa Rizal Apple, kay Tita Rena Mapa, kay Ma'am Maymay, Ma'am Kaykay, kay sa mga suki, dira sang Decamay, dira kay Mami Immaculada, Makilit, dira sa may La Paz area, kag kay Sir Clive Acosta, mayad-ayad gid nga gabi. Report, nagikan sa Office of the Civil Defense Region 6, kag diri sa patrol. Upod si K5 Jason Talaro, na palaman si K5 Kim Montaño Caluyo para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon report. Nabatian mga ka-K5 report kay informasyon nagikan kay K5 Kim Caluyo. Nakadala sa aton oras 56 minutos na nakaligad sa alas 8. Sa ato siling pangharagad mga ka-K5. Ang mga balita ngayon na Veteran Buylogman nga ginadulong na sa inyo sa Kalwan sa Klinika D3 Bio. Antiviral, antibacterial specialist. K5 sa aton nga mga kauturan, sa aton nga mga pinalangga nga mga tagpalamate. O susubong ang ulan-ulan. Kung magulan-ulan ganiti sipon hilanat ubot rang kaso maga-epekto sa aton. K5 no, mga virus kag mga bakterya nagasulod sa lawas naton. Hindi naton ini mapunggan kag hindi bakod aton nga immune system sigurado mabalatian kita. Kung magbalatian kita, damo ang maperwisyo. Nga siyempre kung magbalatian kita, siyempre perwisyo na number 1. Mayo lang kung hindi ka ma-ospital. Kung ma-ospital ka gani, laban-laban damo gi maperwisyuhan. Number 1, ikaw perwisyo sa imo, hindi ka mawadaan ka obra. Tapos ang imo nga upod sa balay mo, mabantay pa sa imo, hindi man sa gyapon makaobra. Kung may mga kabataan ka mo nga nagaili-eskwela, way sa may mahimos para sa ilang pag-eskwela, wala balalunon kay wala ka mo obra, wala sweldo. Hindi bla? So apektado kita tanan-tanan kung may taong nagabalatian sa aton nga lawas. Dapat proteksyonan taton kaugalingon kag ang aton nga pamilya para nga once nga wala sang may nagabalatian sa aton nga miyembro sang pamilya, mga ka-K5 sigurado tawhay katama sang aton pangabuhi malipayon ang aton sini nga pamilya. So ay proteksyonan tang aton kaugalingon kag proteksyonan tang aton nga pamilya pinagi sa pag-inom sang Klinika D3 Bio, the antiviral and antibacterial specialist. Nga ano ini ang D3 Bio? Ang D3 Bio mga ka-K5 isa ka super food supplement nga ginhimo gikan sa cold pressed extra virgin coconut oil kag vitamin D3 nga pareho may maayo nga mga natural or may maayo nga natural antimicrobial properties. Ilabi na gid batok sa mga viruses kag mga bakterya katulad abi sang dengue virus kag iban pagid nga mga balatian mga ka-K5. Ang medium chain triglycerides nga halin sa cold pressed extra virgin coconut oil nga parte sang D3 Bio ginahimo sa aton nga lawas into monoglycerides. Isa na diri ang ginatawag naton nga monolaurin. Ang monolaurin nga halin sa D3 Bio ang ginakonsider nga isa sa pinaka-epektibo kag pinakakusog nga natural microbial sa aton nga palibot. Ginapanami man sang D3 Bio through MCTs o kon medium chain triglycerides ang absorpsyon sa pag-usar sang vitamin K sa aton nga lawas. Nga sa diin, ang vitamin K mga ka-K5, isa ini siya ka fat-soluble vitamin nga nagapugong sa sobra nga bleeding o pagdugo kung ikaw ang ginadingge. Ginapanami man sang D3 Bio ang absorpsyon sang mineral nga calcium nga nagabulig naman sa proseso nga platelet aggregation.
nga nagabulig agud maglikaw ang aton siningalawas sa bleeding kung naimpiktar ka sang dengue. So ganito panginahulat nyo para magapabilin magka-K5 nga healthy ang lawas naton. Kinanglan Klinika Distribayong aton nga usaron. Kinanglan inom kita sa Klinika Distribayo the superfood supplement para layo kita sa dengue kag iban pa nga mga pamaratian. Basta gani kontra viral and bacterial infection, Klinika Distribayo ang aton gamiton. Oras in punto alas 9. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika. Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw, sa tagsa kapagbudaw, at yun lang na panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magkamon kang magluhog sa bagunga paglao. Wala sang maya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang maya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Wilipiyado ako ni Dr. Miguel. Before ko na Mexico, almost a decade ago, dahil sa ito, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapasay sa akin was ang trust and confidence of the CEO sa akin. Budlay, magkabira sa tao na nagsalit sa akin. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadayo sa laban. Yes, wala pa yan. Ubot nga magkaptanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang maya ay bisan anuman kabudlay, wala sang maya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nicole. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas sa oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dapong na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasalid ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa aktivisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sala. Isa ka kadagdagan naging pangamuyuan ko. Salamat gid Dr. Miguel sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamilig nga handurawan. Kita, padayon nga mag-aupong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman.
para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema, magbangon kag mag-iom sa bagong paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na mold kid sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Doc Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Championing the lives of the Filipino. wow, may puso. K5 Night Watch, June Alojado, Kapulo. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalaga aton nga oras karon. Nakalabor kita sa 8 minutos na nakaligad sa alas 9. Shout out na ato sini nga mga followers no nga naga-monitor na kag nagalantaw diri sa ato sini nga pagpangalagad. Mayong gabi kay Paribiboy Cadiz dira sa may East Baluarte. Gabi-gabi pamati na yes K5 News FM. Kag subong man shout out no. Sa kay Carmel Habana Garcia, sa kay Violeta Padrones Juso. Mayong gabi kay Gerald Barsikas, kay Jenny Halyorina, oy, kay Madam Jenny Halyorina da, mayang gabi lang, no? Kay Benny Hermano, good evening man. Kay Robert Ligaspe, Dodoy Pornel, mayong gabi man. Kay Nick Ismadi Quail, mayang gabi man sa kay John Hitalia Patani, good evening. Sa kay Junel Espanyola, nagapamati gid subong ang Espanyola family. Shout out dira sa pamilya ko dyan sa Ahoy, Iloilo. Thanks gid sir. Ayos. Christine Gardose, good evening man. Kay Maria Lorna Alvarez, good evening. Watching live from Barangay San Miguel. Sa kay Binglil Hudikpa Hader, good evening man. Maricel Baloro Casiple, good evening. Zinaida Cao Manikan, good evening. Sa kay Ria Capanas, Jonah Labs Kapulot, good evening. Oy, Kas, may gabi.
Kamusta ka, Kas? Kamusta ng mga kadyos mo to? Ang lanon to yung kadyos mo, tay tao abit at ka kadyos mo kay butangan ta ka kwan, ka baboy kag langka. Para nga makumpleto sa nga KBL. Kadyos baboy langka. Okay, sa kay Wakalanda may gabi. Ginabiraya tong ginang isa tong si sino ganito. Sa kay Maricel Valor Kasipli, good evening man. Kay Nick M. Pradilla, hi sir, good evening. Watching from Suok. Sige banat, nakasmile man kami sa imo. God bless you. Sa kay Ninita Araneta, ambot namot, magko hello John. Sa kay Vargas Nonoy, shout out boss. Sa kay Foreman Rap, grabe mag-uragok. Ti paano ito nagkarama? Shout out kaya huragok na gali na. Okay. Sa kay inang Jimenez, inang Michael Vlog, mayang gabi. Kay makakadlaw man ta si mo, idol ba? Sa kay Nita Badyula, baskog ka pa sa ulan. Mayong gabi man sa kay Ninfa Tahala, good evening. Kay Toto Binyas, good evening. Kay sa kay John Ray Coyuca Paredes, mayong gabi man. Kay Ana Lapating, good evening. Sa kay RV Chris Casires, good evening kay 5 John, happy listening, watching from Tubungan, Iloilo. Okay. Sino pa ibanding ang mga ulat na shout out? Shout out man sa kay John Hitalia Patane, sa kay Nick Ismadiquil, Gidmay Sala. Okay. Sino pa ibantang ang mga mabasahan din, may gabigid, no? Shout out man sa kay Ann Hilo de Monteverde, mayong gabigid. Sa kay Julia Alberca Gansya, sa kay Narciso Bolivar, oy, mayong gabida sa kay paring Narciso Bolivar dira sa may Hong Kong, kasi kay Sweet Cell Duterte nga naga-monitor diri sa ato sila nga pagpangalaga. Thank you so much again, padala nga pasalubong. Isuksok ko sa sunod mag-program ko para makita nyo. Sa kay May Panizales, good evening. Sa kay Renale Renel Usano Lapis, ano pa nahulat nyo? Palakton nyo pa magbata ang ano naman? Ang nawala klase. Sa kay AJ Lacorte, good evening Idol John Kapulot sa K5 News FM Iloilo 88.7. Mayong gabi sa tanan. Sa kay Bengs PSG, mayong gabi man. Kay Nineta Araneta, hello. Mayong gabi sa tanan. Kay Edmar Likinya, Shane Reyna Taghap Okanya, good evening man. Asiwagan Kanindo AJ, shout out kay Asiwagan Kanindo AJ Vlog, sir. Ayos. Jessa Badyula, mayong gabi man. Rosim Paz, mayong gabi. Stanley Valiente, Dindin de los Santos, Dejski Gagnao Tobisa, Laila Sofia Altelio Heroche, kay Christine Gardose, kay Ria Capanas, kay Verna Salvilla, kag sa kay Giselle Swede Labios, mayang gabi. Kay Bengs PSG, mayang gabi man. Ayos? Wala, sige. Sino yung materiyon mga ka-K5? Prober kita sa ilo sa iban pa naton sila nga mga issues nga pagkatalakayon diri sa ato sila nga pagpangaragan. Mga ka-K5, check nato ng iban pa nga mga balita kag information. Nagikan sa iban pa naton nga mga ka-K5 reporters, ang iban nga mga balita nga inyo nabatian. Buylogman nga ginadulong na sa inyo sa Kalwan sang Klinika DTX Coffee Mix. Nakakafe ka na, naka-detox ka pa. Ang Klinika DTX Coffee Mix mga ka-K5, amo ni siyang natawag naton nga healthy coffee nga. Kay kung magkafe ka mo sini, hindi ka mo magpalpitate,
Wala ka mo problema sa diabetes, sa sugar, wala man ka mo problema sa inang acid. Bangod kay ini mga ka-K5 ang kompleto sa mga natural nga klase sang mga ingrediente. Number 1, may ara siya mga ka-K5 nga chia seeds extract powder. Ang chia seeds extract powder nagabulig ini siya sa aton nga pagpanami sa aton nga digestion kag nagapahumok sang aton nga problema sa constipation. Bot silingon manaming pag-itsartas ni. Wala labot sina nagabulig pampaseksi kay once makainom kita sang DTX coffee mix nga may chia seeds extract powder, hindi ka pagutumon. Hindi ka pagutumon, hindi ka batya gutom. That's why nga puno sang sustansyang lawas ta pero why kita gakaon sang perti kadamo-damo kay why kita ginagutom. Amo na siya ang function sang chia seeds sa aton sining nga lawas. Then may ara pagid siya nga ampalaya extract powder. Ang ampalaya extract powder naman niya mga ka-K5 nigabulig naman ini siya para sa aton problema sa diabetes. Labingit sa mga diabetic naton nga mga kauturan, bangod kay ang ampalaya may-ari ini siya sa ginatawag naton nga charantin nga nagabulig naman para sa pagpanami isang pag-function sang aton nga pancreas agod to nga mag-produce sang natural nga insulin nga naga-control naman sang aton nga blood sugar level. Amo na siya mga ka-K5 ang function sang ampalaya extract powder. Then may ara pagid siya sang desugared sugarcane extract powder naman. Ini desugared sugarcane extract powder puno naman ini siya mga ka-K5 sang antioxidant. So amo na siya ang naga-detox sa lawas naton para magapabilin nga huben ang lawas ta, magapabilin nga huben ang panita, kag magapahamis ang ato sining nga panit mga ka-K5. So amo ni kun nga aka nami kag benepisyo nga mahatag sa aton sang Klinika DTX Coffee Mix. So gakape kag detox ka pa. Pag nawalat nyo sa mga mahilig magkape da, amo ni siyang kape nga healthy. Klinika DTX Coffee Mix. Ayos, bakal kamo sa mga butika kag sa mga Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center. Check naton mga ka-K5 ang dugang nga mga balita nagika na sa kay ka-K5 Alex Escalante. Hindi may kang tanan sa report nga ang mga barangay kapitan kuno ka mga UA overacting sang distrito sang Lapos. Tinga pamuno-muno sinadira sa distrito sang Lapos ang ilang nga presidente nga barangay kapitan sang punong Lapos nga si barangay kapitan Arnel Asturias. Nag-inue naman, nag-overacting, kay nagakabalaka kuno sila kay may mga proyekto naman kuno ang ato sini nga District Engineering Office. May ara naman nga projects nga ginpahamtang dira sa mga area sang distrito sang Lapos. Bisan wala na da sa mga projects, gabaha magkamugyapon da. Pinabayaan nyo gani da nga magbutang sang budiga da sa may area sang barangay Lapos Norte da. Para nga magbutang sa mga budiga na pinabayaan nyo gani da kay tungod nga may kwartak mo da. Anay kayo kahatagan kamo sa namin nga mga proyekto da, makabalaka naman kamo. Sado siyo ka overacting. Dapat supposedly pasalamat kamo kay may mga project na pamutang da. Kamo inyo yang kakabalaka. Si mga haso kamo kron. Kabalaka naman kuno sila. Ari mga ka-K5, check nato ang mga balita kag informasyon. Lagi ka na kay ka-K5 Alex Escalante. K5 Alex sa Kampiyon nga report. Standby. K5 News. News. FM. Kampiyon Report.
Nagpadulong ka K5 June ang pila ka mga kapitan sa distrito sang Lapus sa opisina ni Iloilo City Mayor Isa Tranyaschu. Ining kasunod sang ila kabalaka angot sa bag-o naman nga proyekto sang Department of Public Works and Highways o kon DPWH Iloilo City District Engineer's Office o kon ICDEO sa ilang lugar. Suno sa mga kapitan, luyag nila nga ipalabot sa alkalde ang ilang pagkabalaka sa ginatugang nga traffic sang gindala nga box culvert sang ICDEO sa ilang lugar. Dugang pa natukiban nga ang amo nga proyekto ang wala sang eksakto nga koordinasyon sa mga barangay sa distrito sang Lapus kag sa Iloilo City Government o kung sa syudad sang Iloilo. Naibaluan nga ginatubang sang alkalde ang mga kapitan o podkanday Iloilo City Councilors Johnny Yang kag Attorney Sedfrey Cabaluna. Ang ini nga balita ang nadulong sa inyo sang DTX 500 food supplement agud makalikaw sa cancer, diabetes, hypertension kag iban pa nga mga sakit. Ako si K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Ka mga kwansin nyo, ka mga UE. Way untat nga pamulitika. Balanta man nagyapon nga mo sila nga kasi sang proyekto. Ipasibangod yun naman sa kay Congresswoman Jam Barunda. Kaya mga projects nga ina nga nasyonal, no? Siyempre, maagi sa congressman pagkatapos madiritso dire sa may syudad sa Iloilo. Para sa mga pumuruyo na nga klase sa mga project, sa mga programa. Ginapangpunggan, ginapauntat, mga ka-K5. Paano naton maplastar sa aton nga mga pinalangga nga mga tagpalamati? No? Standby kamo kay sa buwas, talakayo naton ini isa-isa. No? May ginatudlo diri nga daw mga pila kuno ka mga projects diri sa may syudad sa Iloilo nga kwan kuno inang ini nga mga projects mga ka-K5 ghost projects kuno pero tiway masila sa may masyado nga itudlo mga ka-K5 no kay base diri sa aton sini nga nakuha nga informasyon nga ang ini nga mga proyekto mga ka-K5 ang gin-report nga may ara kuno nga mga kwan nga mga palpak nga mga projects pero base diri sa mga pagpangusisa kag sa pag imbestigar naton mga ka-K5 daw halos tanan-tanan nga mga projects ka mga ginpangbudgetan nga mga projects halin sa nasyonal ara na progreso naga kwan ara ang mga projects makita ang mga projects mga ka-K5 kag kompleto ang mga projects pero galing may ara iban nga mga nagkala-delay, may ara iban nga mga wala matapos, kay tungod nga wala man gin pasugtan, gin pauntat sang gobyerno sang syudad, yang rason nga wala kuno sa mga permits, gin pangayuan man ini permit sa ato sini nga taga city o mga taga district engineering office, way ginahatagan sang permit kay kontra nila sadto nagapungko dira. Nga district engineer nga si Engineer Pakanan nga gin declare magani nila ni nga persona non grata mga ka-K5 tapos base sa mga pagpangusisa nila ginapangayo nila nga mga data mga datos sa ato sining inang regional office ang DPWH nga diri kuno sa syudad sa Iloilo may ara nga mga 750 million nga balor nga projects mga ka-K5 nga iya sang mga diskaya pero ay ni ginausisa pa kaya mo nang ginahambal sang mga miyembro to bala kuno sang Quadcom bala nga naghimo man sang investigasyon parte sa sini nga mga proyekto mga ka-K5 ugaling kay kung pangayuan mo sang datos ilabi na gid si inang Councilor Shin Marie Mabilog mga ka-K5 nangayo sang Stino Kapibla no sa ginhiwat nga sesyon ilabi na gid sa ginhiwat nga hearing sang Quadcom may kang tanan sa sini nga mga proyekto
hindi maghatag kay kinanglan kuno magpadala sang opisyal nga sulat. Kay bangod nga rason kuno kinanglanon ang privacy may ara sinatawag naton nga privacy law. Daw ina nga mga datos siniblay man sa gobyerno. Di nang privacy sinadira nga ginahambal nyo man. Duro lang nga klase ka rikubikos. Now, mga ka-K5, ginaubra nila kahalaka kutkot nga kutkot kag halaka kutkot nga kutkot sang mga konsyal sang syudad. Ginaubra nila kahala bulo baliswa kag hala sige nila nga todo nga tutok ining may kaangtanan sa mga projects ilabi na gid ang mga flood control projects kuno diri sa syudad sa Iloilo nga among rason kuno nga nagabaha ang syudad. Pero pagbaha sang syudad sa Iloilo, wala sang flood control projects sa Iloilo City proper. Ang flood control projects ari sa Haro kag dito sa may Aribalo. Tapos kung magbaha ang syudad sa Iloilo, itudlo nila to kay Congresswoman Jamjam Barunda kay tungod kuno sa flood control projects. Dan tawa bala ko nanong kaklase kami nango, klase ka istoryana. Ang city proper wala isang flood control projects da. Ang flood control project ari sa Haro, no? Sa may area to sa may Tagbako, kag dito sa may Aribalo, sa may Uton ganito eh. Mga ka-K5, di nga magbaya city proper itudlo mo kay Congresswoman Jamjam Barunda nga siyang may sala. Amo ni ginaobra ka kutkot sa mga kunsyal. Ilabi na gid ining mga kunsyal dira nga mga tando-tando kag mga istampa di guma, mga sulugoon kag mga tuta o kon mga kangay sa mga ido-ido sang mayor nga nagapungko dira Subong. Pero ang sa likod sini ang tatay man gyapon. Kabalo kang gapungko na Subong kuan among UGT. Mga ka-K5, pero nga wala nyo ginausisa. Ang ambal nyo nga project is 750 million. Ginbutang pa nila nga 0.750 billion kuno. Amo na ginatawag naton nga patalang nga diskarte bla. Pwede man nimo mahambal nga 750 million nga hambalon mo pa nga 0.750 billion. Kung hindi mo makita ang point mga ka-K5, 750 billion gede. Hindi mo makita ang point. Mga ka-K5, amo nang ginatutukan nyo ang 750 million nga ina gani wala gasto ang syudada. Iyan asang gobyerno nasyonal. Kag wala labot sina. Ara man ang mga proyekto kitaon man. Iban wala lang mahuman kay Subong na suspended kung iya giman sa mga diskaya ang ina nga mga projects. Na suspended o kung ginpangkakas ang ila sini nga mga lisensya. Ang iban sila dira wala man nagkalahuman kay ginpauntat man sang syudad bangod kag ginhimuan ini sang ordinansa o kon resolusyon sang syudad nga pauntaton ang pag-obra tungod kay hambal wala sang mga permits. Now karon ano naman ya mga ka-K5 nga dira lang kamo makonsentrate nga wala nyo man ginausisa ining 3.8 billion pesos nga utang sang syudad sang Iloilo kundi nagkaladto ini ginpakayo nyo ni sa mga merkado ta. Ti anong mga merkado ta? Lapit na 4 ka tuig ang merkado ta nga ginpang-ubra nyo sang gingastuhan nyo sang 3.8 billion nga utang wala gyapon mahuman gaanto sa ngaton nga mga pumuluyo. Ang merkado sang Haro, merkado sang Lapas, merkado sang Aribalo. Kag ang legislative building bago plan na human gani kalawasdak ng Kisamida. Wanya gani pag-usisa o yung gani na pag-imbestigara. Ang flood control projects nga national funded project kag ara malanggani kamo magani sina ng pauntat nga ginasigin yung kakutibaw. Sa din sinadirang ginatawag naton nga patas. Kapatinlo-tinlo kamo da sa City Hall. Kapatinlo-tinlo kamo da pero sa pagamatuod lang kamo marapurti kabaho da. Dapuga kamo. Why lang. May mga oras pa ko pinainom ta kamo karon sang extend po supplement for men ay para magbalaskog nga tuhod nyo. Mga yun di patula kamo.
Ang mga ka-K5. Sagi, amo nang ginasiling lang nga grabing. Pamulitika lang gining ubra ni sang mga konsyal sa mga syudad sing Iloilo mo. Hala tuduhan nga pamulitika hindi dapat kung gusto nyo gid nga ginatawag nato nga transparency, dapat mangin transparent ka mo. Di ka mo gani kay explicar may kang tanan sa real property tax uni ka kadto na. Kung nga ang ngin pasakaan nyo gid, di ka mo gani kay explicar. Katapos kung pambalon kamo da mga matinlo kamo nga mga yun punggol kamo. Paita chimpo magka-K5 diri sa aton nga pagpangalaga do extend food supplement for men, may makakaklabuwas ka nagabulig para sa paghatag extra energy sa lawas kang nagapanami sang sirkulasyon sa aton nga dugo. Layo kita sa high blood, layo kita sa stroke. Bangod kay nami sirkulasyon sa aton nga dugo kag labi kag labaw sa tanan. Nagabalik sa huben ang performance ni Mister when it comes to labing-labing ang paghahambalan. Extend food supplement for men, produkto sang klinika de alternatibo bakla sa mga butika kag sa tanan nga mga klinika de alternatibo, medisina and wellness center ni Doc Ramil Oy. Wait at chimpo diri sa ato sila nga pagpangalagad saka na sa bilog nga pwersa sang K5 News FM Iloilo. Ako naman yung ka-K5 June Alojado kapulot para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Kampiyon sa balita.